legal ang mga contracts. And we have few candidates naman nga nag-apply. Okay. So, very soon, kaya mo man na ang ginatagaan na priority. So, ang kabahin sa pahayag ni City Administrator M. Ang. Nag-apelar ang sangguniang palunsod sa siyudad sa Bacolod sa Bureau of Internal Revenue kon BIR nga isuspend o kon i-repeal ang memorandum nga ginpapanaog nga nag-require sa mga online sellers nga magparehistro. Ini ang base sa resolusyon nga gin-author nanday Councilor Simple Distrito, Dindo Ramos, Al Victor Espino, kag Bartolome Orolas Sr. nga damlaglang ginpaboran sang konseho. Nasaad sa resolusyon nga nagtugas ang confusion kag reklamo ang ginpapanaog nga memorandum sang BIR gikan sa publiko labi na ang mga involvado sa online selling. Suno sa mga nag-author sang resolusyon, hindi insakto ang timing sa pag-require sa mga online seller nga magrehistro kag hindi man ini makabulig sa mga constituents sang Bacolod nga ginahimo ang tanan para makasurvive sa ginapangatubang nga krisis. Nabutang man sa resolusyon nga kalabanan sa mga online sellers sa syudad ang wala nakabaton sang ayuda gikan sa gobyerno. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita lokal, gina-lockdown ang St. Paul's Hospital dito sa siyudad sang Iloilo sumugod kagabi Hunyo 28. Ini ang kasunod nga may 6 ka mga medical doctor sa among hospital ang gin-report nga nagpositibo sa COVID-19 sa COVID-19. Ginpahayag ni Regional Interagency Task Force spokesperson Attorney Roy Villa nga wala sang admission sa among ospital ang tanan nga mga personnel sa sulod sa ang ipaidalom sa stricto nga quarantine. Ang aktibo nga contact tracing ang ginapatigan karon humalin pa sa itong Biyernes sang mabaton ang report angot sa isa ka pasyente nga positibo ini sa rapid test apang negatibo naman sa RT-PCR. Pila naman ka mga departamento sa mga ospital ang temporaryo ang ginpasira pareho sang OR, ER kag OPD. Ginatinguan pa karon nga makuhaan sang pahayag ang nasambit nga ospital. Action Radio Philippines Standard Time, 7:17. Kag para naman sa complete management sang imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw kami ng DTX chemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy online kag pwede man i-deliver sa inyo pulayan pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga mga ka-action bala nga nagapangape, ginarekomenda naton sa inyo ining black coffee. Kag kon black coffee ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ang aton nga gina-recommend sa inyo. Kaya man, inilang ang nag-isanon nga black coffee nga mayara sang mangosteen. Tikabalo naman kamo sang mga healing properties sang mangosteen. Makabulig ini panubo sang risgo nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagapanubo man sang risgo matapikan kita sang diabetes. Nanami pati siya sa aton nga atay. Kag nagabulig sa aton weight loss, nagatilno pa sa aton colon o tinae. Madamo kayo sang benepisyo nga makuha sa black coffee. Kag basta black coffee, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Mabakala naton sa tanan nga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos, Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. DOH may reaksyon sa report sang WHO nga ang Pilipinas ang pinakamarasig nga may pagsaka sang kaso sang COVID-19. Samtang DepEd nagpanumdum sang Hunyo 30 nga deadline sang enrollment. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo Elocuente.
Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nagamugit ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:25. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginklaro sang Department of Health ang report nga pagsaka sang bago nga mga kaso sang coronavirus sa Pilipinas nga among pinakamadasig sa Western Pacific Region. Nagpagwa sang reaksyon ang DOH may angon sa isa ka artikulo sa website sa isa ka pamantalaan nga nagkuha sang data halin sa World Health Organization nga nagapakita nga ang Pilipinas naka-record sang 8,143 ka bago nga kaso halin Hunyo 16, isa ka adlaw matapos ang ginhalugan ang mga quarantine restrictions kag ginsundan sang Singapore nga may 2,351 ka kaso.
Sunod sa DOH, ang Pilipinas may 35,455 kakasos ng COVID-19 sa 109 kamilyon nga populasyon, ikumpara sa Singapore nga 43,246 kakaso sa 5.9 kamilyon nga populasyon. Duha pa sa DOH nga kada isa kamilyon katao, ang Singapore may kaso nga 7,393 ikumpara sa Pilipinas nga 318 kakaso sa kada isa kamilyon nga populasyon. Palayag sa DOH, hindi dapat magpinagusto kumpara sa mga pungsod sa kaso sa Pilipinas tungod lain-lain kapasidad ang kada nasyon, partikular na sa socio-economic context kag health system capacity. Nagapati ang Department of Health kung DOH nga malabot sang pungsod Pilipinas ang target nga 1 kamilyon nga test para sa COVID-19 sa masunod nga bulan. Ini sa piyak sang padan nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, sanggin palugan na ang quarantine levels. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, na-expand na ang protocol kag posible nga malabot na ang 1 kamilyon nga test sa katapusan sang Hulyo. Duga pa ni Verriere, tuyo sang pag-expand sang protocol agud mong pisahan nga ma-test ang iban pa nga subgroups magluwas sa medical frontliners. Kalakip diri mga personnel sa quarantine facilities, mga barangay health emergency workers, personnel sang Bureau of Corrections, Bureau of Jail Management and Penology, kag mga social workers. Tuyo man sang gobyerno nga pasangkaron ng testing para malakip ang may mga balatian, mga preso kag mga ginadialysis, chemotherapy kag radiotherapy. Ginpahayag naman ni Joint Task Force COVID-19 Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Ilazar nga ang deployment sang dugang nga pulis kag miyembro sa Special Action Force ang nag-obligar sa mga residente sa syudad sa Cebu nga magsunod sa health protocols. Sunod kay Ilazar nga siya kay iban pang opisyal sang pulis amo ang magapatigayon sa inspeksyon sa syudad sa Cebu nga sa karon ginpaydalom sa Enhanced Community Quarantine. Duha pa ni Ilyasar nga sa ila ground kag ocular inspection, nakitaan nga may pagbago tungod nga sunod na ang pumuluyo sa protocol sa idalom sang ECQ. Palayag pa ni Ilyasar, ila na obserbahan ang compliance sa mga tao sa inspeksyon tungod sa mga interventions sa ginpahamtang ni Environment Secretary Roy Simato nga mo ang gintugyanan ni Presidente Rodrigo Duterte nga mag-supervise sa syudad sang Cebu. Magapabili ng Special Action Force o kon SAF sa syudad sa Cebu, tubtob nga maguntat ang paglaptas ng COVID-19. Ini ang ginanunsyo ni Police Brigadier General Albert Ignacio Sfero sa PRO 7 kasunod sang deployment sang SAF sa 12 ka COVID-19 hotspots barangay sa syudad sang Cebu. 108 ka mga SAF team ang nag-abot sa syudad kag ginpatiner sa high school sang barangay Tisa antes gin-deploy sa nagkalain-laing nga barangay. Una diri ginpahayag ni Joint Task Force COVID-19 Shield Commander, Police Lieutenant General Guillermo Eleazar, nga ang presensya sang SAF nakabulig para sa ginapatuman nga enhanced community quarantine protocols kag masiguro nga ginasunod ini sang publiko. Sa ibang banaton nga balita nasyonal, ginpahanumdom sang Department of Education sa mga ginikanan kag kabataan ang deadline sang enrollment sa Hunyo 30 matapos nga masobra 15 milyones pa lamang kay estudyante ang nakatapos pa enroll. Sunod sa DepEd, ang Learner Enrollment Survey forms mahimong i-submit remotely o kung sa Dropbox antes o kung sa Hunyo 30. Sa record sang DepEd, 15,182 akong 15 milyones, 182,075 ang total enrollment data. Sa din 14,500 akong 14 milyones, 548,915 ang nagapa-enroll sa public schools. Kalakip na ang sa Alternative Learning Systems akong ALS. Kung basihan ang total enrollees ang 2019, ginapaabot sa DepEd nga maka-record sang 27.7 milyones ka estudyante para sa school year 2020-2021. Nagakaulugan nga malapit 12 milyones ka estudyante ang wala naka-enroll kag mayaran lang sang 2 ka adlaw nabilin para sa pagpa-enroll para sa masunod nga school year. Nanawagan ang ACT-CIS Party List Representative nga si Jocelyn Tulfo sa Department of Education kung DepEd nga palawigon ang online, remote kag Dropbox enrollment tubtob Hulyo 15. Nagakahangawa si Tulfo angot sa milyones ka estudyante ang mapilitan nga mag-drop out kung ang enrollment tubtob Hunyo 30 na lamang. Sa karon masobra 15 milyones ka estudyante nakapa-enroll, kalakip na ang sa Alternative Learning System apang suno kay Tulfo
Tama sini kanubo sa ginapaabot nga masobra 27 milyones ka mga estudyante nga nagpa-enroll nagligad nga tuig. Suno kay Tulfo kung madamo nga mga estudyante ang mag-drop out sa eskwelahan, makabig ini nga krisis sa edukasyon nga mahimo maglawig sang madamo pa nga tuig. Dugang pa ni Tulfo magresulta man ini sa pagdamo pa nga pamilya nga magpigado kag pag-usmod sa ekonomiya sang Pilipinas. Ginpahayag naman ni Vice President Leni Robredo nga hindi dapat pag-ipamilit sang Department of Education ang pagbalik sang klase kung hindi pa preparado. Sunod sa Vice Presidente, ang layi angot sa pagbalik sang klase, mahimo nga amendahan agud nga ang ahensya kag manunudlo ang makapreparar. Duha pa ni Robredo, may pagduda pa ang mga manunudlo sa ilang preparasyon sa panibago nga mode of teaching sa idalom sang new normal tungod kinahanglan mas malawig nga panahon sa pag-training ang ila ginhimo. Ang una diri, ginpahanumdum sang DepEd ang mga ginikanan angot sa deadline sa enrollment nga among Hunyo 30 sa din 15 milyones pa lamang ka mga estudyante ang nakapa-enroll. 10 mayado ang grupo sang transportasyon nga Keystone bangod sa makapila ka beses na nga pag-reschedule sa pagbalik sa biyahe sa mga tradisyonal nga pasahero nga salakyan. Sunod sa grupo ang mga driver kag operator sobra na ang pag-antos tungod wala sang kuhaan sang pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon tungod sa suspension. Sunod kay Modi Floranda sang Keystone malapit 100,000 sa ilang mga miyembro na apektuhan sa masobra 3 ka bulan nga suspension sang biyahe sang pasahero nga salakyan. Dugang pa ni Floranda masakit sa ila tungod kaangay nga ginhampangan ng ila matarong kag palangabuyan nga kun lantawon makaapat na ka beses na ginpostpone base sa ginpagwa nga schedule. Palayag pa ni Floranda ginpahayag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB nga panugutan ang biyahe sa Hunyo 15, 18 kag 22 sa pangsakaron ginpaisol naman sa Hunyo 30. Tungod sini ginapelar sa grupo nga kun mahimo diretsohon na lamang kun ano ang desisyon sa ginahimo nga preparasyon kung paano mabuligan ang mga drivers nga makabalik sa pagbiyahe. Ginkonforma sa Philippine Coast Guard Southern Tagalog nga 14 ka mga Pinoy ang missing sa baybayon sang Cape Calavite, Occidental Mindoro. Matapos magmungguanay ang Chinese cargo vessel kag ila ginasakyan nga fishing boat kahapon Domingo, Hunyo 28. Sunod kay Fermin Soto, General Manager sang Irma Fishing and Trading, mga launa ang takna sang kagahon sang kahapon nga adlaw, nabungguan sang Chinese cargo vessel ang MV Liberty 5. Ang kompanya ang nag-umpisa sa pagpangita sa fishing boat matapos wala makalambot sa ila scheduled radio call to port sa Navotas Fish Port sa inislang ginapaabot ng tani nga magadung ka alas 7 sang aga. Samtang na-locate naman sa Philippine Coast Guard ang Chinese cargo vessel apang ginpahayag sa mga ini nga wala sila sang may nahibaluan angot sa fishing vessel nga ila namungguan kag sa mga missing nga mga Pinoy. Kag sa katapusan nga balita national, mahimo na nga makabiyahe kag makatrabaho sa iban nga pungsod ang mga Pinoy. Ini matapos nga nagpatuman sa nga lockdown ang nagkalainlain nga pungsod bangod sa COVID-19. Base sa abiso sa Department of Foreign Affairs, 26 ka mapungsod na ang nagabaton kag nagapasulod sa mga Filipino. Kalakip na diri ang Amerika, Japan, Malaysia kag Singapore. Samtang ang mga Filipino lamang nga may trabaho kag residency ang ginatugutan naman nga makasulod sa Hong Kong. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Kag sa ato naman maka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina bungod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gari-yari ng solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sang aton nga colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang inyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibo nga resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga nagaproblema bala sa mga bukol-bukol nga nagatubo sa inyong lawas, cyst man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mabukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga ka-aksyon sa Alternative Medicine and Wellness Center sa Maydalan Hernais at tubalan sang gate sa Paglaong Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center.
para sa inyo sini nga libre nga check-up. Ang mga balita international, sports, balita entertainment, balita espesyal kag iban pa. Sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Kag sa ato naman nga balita international, masobra 10 milyones na ang kadamuon sa mga kaso sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Sa pinakauli nga datos naglambot na sa 10 milyones 228,394 ang infected. May 503,985 naman ang nagkalamatay, samtang 5,546,449 naman ang naka-recover. Sunod sa World Health Organization o WHO, ang pinakamadamo nga kaso na record ang gikan sa North America, Latin America kag Europe nga may 25% nga kaso, samtang may 11% naman ang record gikan sa Asia, kag 9% naman ang gikan sa Middle East. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, ang Board of Directors sang low-cost carrier sang Thailand nga Nuk Scoot
nga ginaparagyahan man sa Singapore Airlines nagpahayag nga iga-liquidate nila ang kompanya bangod ang coronavirus pandemic nagpadulom na karon sang iyas ning tsansa para makarecover. Ang airline isa ka joint venture sa tunga sang Singapore-based nga Scoot and Nok Airlines PLC. Ang wala naka-record sang full year prang ganansya humalin sang pagsugod sini sang 2014. Ginpahag sini nga mga stakeholders magasapol naman sa sulod sang 2 ka semana agud nga tun-an ang amo nga resolusyon. Ang Singapore Airlines nga panagiya sang 49% sang Nok Scoot pinagi sa Scoot nagpahayag nga wala sila sang may nakita nga tsansa nga maka-recover pa ang ining nga airlines. Ang ining nga desisyon magaresulta karon nga may 450 ka mga empleyado ang madulaan sang trabaho. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 99 centimos. Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 88 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo karon nga 6 pesos kag 45 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, madumduman mo action boy, si megastar Sean Coneta. Super high blood siya, diba, sa nagligad. Duwag itong trya, no? Atong, Si Ronald Carvalho, kag si atong si Kwan, si atong Bots, yung tingin nga niya, Oscar, lapata. sino to? Alson, migo ko na iya. Basta ang apelido ito, doka starts with letter A, ah. Atong nagano kay Frankie, ah. Oo, nagamba kay Frankie. Sunny. Sunny, ano? Hindi na magkama apelido. Basta yung apelido, mambabla ka ron. Hindi na lang basta si Sunny. So, amo na, action boy, may advice sa iya si Ormoc City Mayor Richard Gomez. Iya manigali nga ka-love team sa una. Boyfriend may mga sona. Boyfriend niya manigali sa una. Okay. Kaya nakabutan diri love team lang. So, meaning man sila gali, nagmabihanay. I've heard, Boyfriend. So, amo na hambal action boy. Hambal ya, dapat batuno na lang gid yung may mga tao gid ako nung hindi namiansi mo kag manamiansi mo. Hambal ya kay Ate Shawi. You cannot please everybody. Oh yes, correct. Kaya mo na ang action boy, sa sinidaan niya panahon, yes, masakitan ka to, pero you need to accept na lang gid ako ng action boy, nga may mga amo na nga mga tao. Tao gid nga hindi namian say mo, bisan ano ka pa kanami. Yes, correct in action boy. Tihambal gani ko no ni Richard, siya magi ko mismo ga experience man sina among nga mga bashers. Sige ginahimo ako ng action boy. Kisa gina-delete or gina-block ya na lang. Kaya ko i-block, hindi na maka-comment liwat mong. Kaya kay isa to kay Sharon, nag-react ito siya. Kaya tungod mga bata, ang daw ginilaptan mo. Siyempre, basta mga bata na action boy. Kag Iloy ate, ang mga action boy. Protektahan, gina niya, action boy. Tistingan mo si Dorel, Sure. Mo, iblas hindi amo kung maanos nini. Na. Tuon ka gininini. Rumentado. Nakalay sa rumintado. Gabit-bit na binangon, mga mamo na Makita mo dahil nini, garo gahigot isang pula. Ano ka? Gabit-bit ng... hukbong sandatahan. Sakto man akong terms, hindi mo mabulaw. So, mag na yung mga Iloy, action boy. Hindi ginaya malikawan, action boy. Tema mo to kay Sharon, nun ba lang? At ikabataan, Ito siya, pas kalain-lain, padaan sa ginhambal, action boy. Diba? Ikaw man, be? May lang gana, kayo lagipos na lang si Senator Pangilinan, you know? Do wala siya nag... Kasi Sharon, siguro, ang ilabtan mo lang, daw hindi ka siguro mag-react. Do wala siya bata, ilabtan, ma-react siya. Nag-gid superpower, nagwag riya superpower, action boy. Kundi natultulan, gito si Powerpuff na sinaan mo. Powerpuff Girl. Balita sa sports. Gilayon nga magasunod sa basketball coaching si Asi Taulaba kung siya magretiro na sa paghampang sa PBA. Nagsugod na ini nga mga assistant coach sa University of the Philippines women's basketball team sa di naghampang ang anak sini nga si Ash. Dunga pa sang 6'9" player nga handa ini nga magtuon sang basketball coaching. Kalakip sa natudlo sa 47 anyos nga basketball player, ang Musantay National University mentor Patrick Aquino kag NLEX coach Yang Giao. Isa ka dako hangkat sunod sa iya karon nga tudloan ang iyas ning bata sa paghampang sang basketball. Balita espesyal! Alright! Energy, mga action!
And Action Boy Duran. Siyempre, good morning. Monday to Monday. So, okay dapat lang. ang aton yung energy, hindi ka Hindi mabangbang. mabang-bang into the roof. Pag ang energy, gasulod din si Ray John Villalon, no? Amo ni siya ang, duha ni sila ni Dennis. Duha sila ni Dennis. Oo, mga solid ka-action sila. Dumduman ko muli sa sports wala nga tuduan niya anak sa basketball din niya anak basketball. Ano na yan? Nandadadan man ay kalain. Tunda niya magkanta sa Basketball, galing nga kanta. Ay, hindi na gets. basketball. Di ba mo na? Basketball. Ano dason be? Anong tararararan man? Kompleto ha. Sige, Action Boy. Sa ato nga balita special subong nga adlaw. Ini ba lang mga 5 ka mga rason, Action Boy? Gaan tagit sila 5 ka mga rason. 5 gid. Kung nga dapat magnegosyo ta, Action Boy, sa 5 sige nga gid? panahon. 5 lang? 5 lang pwede mo dungagan anom karon kung na may dugang ka. Sige, pinsaran ta karon. Yes, Action Boy. Kaya hindi pwede nga forever lang ta ko na magsalig sa sweldo ta. Kita mo may lugod ta nga business. Kamu nga matama. So mga gusto mag-order sa lugod, hambala ka mo dan kay mo kami sa suba. Tapos i-search lang sa www.lugod.com.ph. May PH. May PH, wag na ka Pilipinas lang gid yan. Correct. So, ang Action Boy, ang una, Ario, hindi ko na nagakaigo ang aton nga gina-income. Especially kung sweldo lang, Action Boy. Sa ligan mo. Yes, amo na. Tapos, hindi man pwede kung Action Boy nga kada kinsinas, kag katapusan, kalang hindi ako na may kwarta. Di ba kasubo ba lang kada kinsinas? Kalang tapos madula pa dayon. Oo. Kasi isa lang kaadlaw, Paano sa mo daw may magic bala? Way pa ko sa kalambot kamot mundula na siya. Meron nagigamba nga, nang day, boss lang kami yung bayad, patulugon ko na akong kwarta muna. Para fresh. No? May magsukot si mo, karoon lang bidugay-dugay, bing ako, pinitinitun ko ng kwarta ko sa akong bulsa. Na, Wala na init-init. Wala na init-init, humlad ng palad sa manugsukot. Oo. Amo ginang pinakabudlay, Action Boy na. Nga kadamo sa manugsukot. Amo na kakalabanan, sumusong ka pa utang, ginapagi sa cashier. Amo na. Ang cashier na ginadidak na dan sa imo. Oo. So, ang imo siya nga obra lang isa, mapirma ka na lang. Ay, ano siya? Gibot mo sa mga spray di sa aton yan. Mapirma ka na lang kay nakuha na ni Turco. Oo. Nakuha na ni Kung sino pa to. Amo na iba na ginapagi to nila sa Judith. mga office, no? Oo. Nakuha na ni Jonah. Kadamo sa manugkuha. Lagi sila dahil si Turco. Oo. Si Judith. Si Jonah. Si Jonah. Oo. Kung makuha na ni Judith, Ni Judith. ni Jonah, pwede ka Parinyo. Perfect. So, mo na siya, Action Boy. Isa sa mahugutan, tas ang rason, nga ang aton income, di gina nagakaigo. Yan, di Siya na, ba? dako na. True, Action Boy. Hindi gina Because ka nagakaigo. notice ka, kung dako income mo, dako man mo galastuhan. Nan, Sa una, correct. nakigo mo lang gani. Sa una, daw okay mo lang gani nga ang sweldo mo. Sa una, 3,000 lang. Oo. Ano kayo nag-5,000, kulang ako. Oo. Pag 10,000 sweldo mo, daw kulang gyapon ako. Oh, pag 15, nagkulang pag Kulang, dagdag ko, kulang. Kanotis ka, pag 20 daw, ano man. Sa una, daw ka, Okay lang. hindi man okay, pero ti daw nakaigo-igo man. Ano kayo nagdako, nagkulang. Pag hindi daw nagdako, pang kulang. Nan, correct. Kaya Kanotis siya ka mo sila. kataas ang demand, Action Boy. Correct, Mga, oo. diba? Nan, mga demanding. Kaya sa una, isang sweldo mo, 10,000 pa lang, magbakal ka TV, mga tag 12 inch. Kasi kaabot ka ng 12 inch ka TV. Ano na siya, ang dumay likod pa? Ay, Oo. dumay likod, dumay ano pa? Oo. Dumay pamo pa na. 12 inch. Ano sa kadako yo? Tiga may gamay. 12 inch ka na. Tapos may ano pa diyo. Imagine mo lang isa ka ruler, apat sina ka... Manakadako. Wala nakadako. May nakakita lang ko na, Action Boy. Oo, 12 inch. Subong niya, sus. Tapos may abri-abri pa na kabinet. Di ba? May mga kortina. May kortina. Tapos ang kabinet, may kortina. Pag na yan. Di ba? Tapos ang kortina, may cover pag ng TV. So, una ko na Kapoy, no? Di ba? Pag open cabinet. Tapos ang cabinet may kortina. May tabon pag ng TV. Inatag 14 inch mula na nga mga TV. Kasi una ang mga TV, mula mo 12 inch, 14 inch. Subong yan, tanaw bla kitag 42, 54. 55. Pero sa aton sa likod mo daw, Oo, na. pila ni Black inches, 55 nata. Daw mo tiyaga mo kung daw mga guba
sabi daw pwede mo mahigdaan. Na, pwede kaya. No? Hapinan mo lang. Correct. Sige. Kaya mo na Sa mo na siya nga, hindi kay go imo income kung nagapang-employo ka, bisan ano pa kadako kung isa sa income mo. Correct. Unless otherwise, guro nga income, guro mga tag 200,000 a month. Ayun, ako gini. Correct na reaction mo. Bisa ma-chill ka na lang na, no? Pero mas nabiya pa may business kang gawanan. And then next action boy, kinahanglan mo man kuno testingan ng imo nga entrepreneurial skills. Kaya si may amo ka na gali, way mo So kung wala discover. perdi ka lang. Kung wala perdi ka lang yan, entrepreneurial skills. Yes, okay. Siyempre, action boy, do ka challenge mo na blasi mo. Sa may ara ko na kilala nga, alay mo tagang gastos na ang negosyo mo na nga. Ikaw makuha to. Ganan siya mo 2 pesos. May maalsa sa imo. Ganan siya yata 15 pesos. Ay diba? Nano na nga negosyo man. Tapos kung hindi maubos ang yagin alsa, ibalik yun pa. Ay, kalay. Ganan siya 15 pesos. Ikaw yung ganan siya kalang 2 pesos. Wala kinaluoy man ko sa manugbakal. Ito ka-help yun lang taguro action boy. Hindi ko naluoy ka gani, pero to siya mo siya maluoy, sunugbakal mo siya maluoy si mo. Importante na luoy kaya. Diba? Saan ka siya naluoy? So, amo na ang natawag natin nga wala ka sa entrepreneurial skills. Correct. Kaya meron doon, ibang action boy, may natural talent. Sila sa when it negosyo. comes sa business, you know? Pagkabalos lang mangita, ako na nung yung negosyo nila. Kabalogin sila yung action boy. Very natural. Kaga balog ako negosyo, te risgo mo. Yes, correct. They know how to take risk. Correct. Kung hindi ka kabalo mag-risk hindi ka lang magnegosyo. Hindi ka lang magnegosyo. Kung hindi ka kabalo mag-risk Kaya kasi ma-frustrate ka lang. Correct. Kuhan ka gina, maputo. Puto tikoy. Tikoy lang. Tikoy. Pero ka pilit. So, next action boy, panumdumon mo nga, hindi forever ang pagtrabaho. 2 decades, 1 decade from now, ang ibang retire na, di ba? So, wala trabaho. So, mo na panumdumon mo, after retirement, timano ka. Ang ibang salig na lang gintod sa pension. No? Pero meron gito iba niya, business, gito sila action. Bisan gamay lang balahaw. Hindi mo na pa-ikahuya action. Kaya bagay nila, nang hindi mo pa-ikahuya, kuno nga gadiskarte ka, mas ikahuya mo, nga gapasosyal ka, pero wala ka man bala? Wala ka man. Ay, salamat na survive ko maginamban ko. Hindi ka mauya nga gabrakintol ka na blasang correct. Gabrakintol ka na sa mga ukay-ukay. At least legal action boy, yung maginaobra. Bisan mag-retire ka na, bisan gamay lang ang negosyo, mga sari-sari store. Para matilawan. May ara gani action boy kagabi, ambot ko nakakita ka sa Jessica So, bala. Kay may isa to flight attendant na siya. Ti apektado ka ba sa mga flight attendant? Why flight mo? Oo, correct. Tiyo mo na action boy, nangita siya iban nga way. Ang ginhimo niya action boy, na maligya siya beef mommy. Beef mommy. Sa Manila, amo na tong uso mo ang do may yahong lana tapos may plastic na siya boy dra na nila gina butang ang iya. Amo na yung ginhimo ay action boy. Kaya baya, amo na kuno sa una nakapa-survive man siya sang eskwela pa siya. Di ba? Okay. Oo, nablang wala siya nauya ay flight attendant ako yan. Hindi ko yung Stewardess. Oo, nana mo na nauya ko na yan, gaw mo na. Mabaligya ko yung mami. Ang pangambal nila sa ako niya. Wala, di ba? So dapat di ka na yung mauya action boy. Kay kung mauya kay action boy ate ikaw gid ang nga. Correct? Pero sa imo balati hindi ka na muya yang magimo ka bisan mo sa sari store ka so nga lana mo sa Changi ni Chai Dorel. Kala isang chai. Okay lang ba lang Dorel? Hindi mo tayo chai. Changi ni Dorel lang. Di ka nahuya ka galiha mo yun. Nahuya ka galiha. Changi ni Chai Dorel. Sige, hindi pa man ko chai. Chai may tuwang amuda. May eyes. So, matilawan mo na ang imo. Di ba? Matilawan mo na ang imo entrepreneurial skills. Kapanong doon pa action ba kung anong namin? So, kung sari-sari store na siya, pero kung hindi ka, kung why ka na mabilidad, may mo sa sira-sira store. Ang sari-sari store doon action boy, pila man lang negosyon, tag 25, iban, tag piso, no? Kung hindi siya madala sa sari-sari store, sa sira-sira store. Mayara ko na palaan, pero nga bukas, naman, sirado naman Changi. Mayara naman, bukas naman. Mayara naman. So, sira-sira store. Sira-sira store. I-improve ko na lang giguro ang mga lugod yung ginamang para basi, palang damo I think wala pa sinasang naka-amo ng negosyo. Yes, correct. Go! So, next action boy, ang ining isa man sa reason action boy, kung nga dapat ka magnegosyo, kay nagabuli
kuno ni sa imo nga mangin creative, kakag motivated sa imo nga life. Correct. Diba? Kaya kung may negosyo, action boy, daw kag napanumdum mo nga do ka ano gitawag sina marketing strategy. Marketing strategy. Nan, kag motivated ka nga mag-wake up early, action boy, kay mangumpra ka pa to, kung or kang ano parang himuon mo. Hambadaan ko na nila ang mga tao nga temprano gabugtaw. Amo na ko nung pinaka action boy mong pinaka asensado. Ako so far temprano ko bugtaw wala pa. Sige lang. Ano lang ka pa negosyo? Sige lang ako gani man. Magnegosyo ka gani. Ano naman Correct. siya? Tapos sa din di ba daw magpati sa temprano gabugtaw. Kalain. So amo na siya. Sa mga temprano, kung mabulugtaw, kita gidya nga permilan temprano. True. And then last action boy, ang pag-business, practical ini nga himuon subong, especially subong nga pandemic action boy, para Kadamo ka makasurvive. negosyante, subong. Yawan ako gani, online. yawan ako action boy pang support sa mga friends nga ga-business online. Kung isa daw, hindi umang kinanglan, support lang. Oo. Kung isa daw, para nga support lang sa ilang mga friends mo. Correct. Ngayon, magbaligya, kasag, di mo bakal Oh, bakal da yun. Bisan na ga-diet o tani po. No? Oo. Pero sa ako ng friend mga kagabi, nag-post siya nga, ga-business siya, leche flan. Bakit pwede pa-order, ay padulong sa radyo ng isa lang galing. Ay, isa lang. Bako, itagong ibang to yung kaya basi gusto nila. Ay, isa lang. Ay, sorry, kita. Kaya leche flan. Kaya, di sa taga mamaylan siya? Hindi, taga-drill lang sa Bacolod. Dahil siya sa Basiwa, gubra. Ang lain lang kung taga mamaylan, hindi mo ito padulong. Ay, kalain, naging action boy. Namauya ka man ako, tagay mamaylan pag siya. Tapos padulong kayo sa kabilog leche flan. So, isa lang daw, Tag nahikay 80 pa siya. pesos mandaan. Nahikay pa siya. May isa lang. May igara, mandabi. Ako na kisa, kibot mo, magpahagad ko ka mo. Sino mo order mo ni? Ate, akong support ba lang isa. Ang ibang True. mga nga ginabalig. Asa akong isa daw, ay may amo na din sa mga man, daw ay pag ginagamit ba lang? Kaya support mo. Correct. Diba? Support local, action boy. Kag kung may mga plan mag-travel subong, dapat travel local lang anay. Support sa aton yung turismo. Kaya nag-down gid bala 60% ang tourism sang Pilipinas, action boy. Sige, mapasipalay ko, boss. Lakato dayon. Ay, kuan, very stricto. support. Stricto Stricto subong, sila no? nga kwanto, kaya may mga damos na requirement antes ka magsulod dito. Pero, inatanan para sa Para man sa protection pumuluyo. sa ilang mga pumuluyo. Correct. Sige, okay? Yeah. Happy birthday, Anay. Sa kay may birthday ka na. May nablos ni Blanny Marcy Rombines, si Lian Jess Rombines, kag I think si Chrysler Rombines siguro. Happy birthday sa inyo. Basi kapid. I don't know kung kapid, no? Antonio Torres III, good morning. Kay Migo naton Elmer Abanil Gumban, Josefa Cabrera, sa kay Rona Pilada Lewis, kay Lilian Bermudez, Suzette Lumeda, Andre Polanco, Phil Alonsagay, Teresa Linaha Cayaw, sa kay Remia Garcia, sa kay Susan Jaime Alin, kag kay M. Soboso, good morning. Good morning, action boy, kay Michelle Sayo, kay Nalds Lagarde, action boy, good morning. From Mandaue, Cebu. Ihalong kita sa Cebu, damo sa mong cases na action boy. Kay Carlos Federes Truño II, good morning. Kay action boy, Mr. Suave, kakuno, ay kala, Mr. Suave. Cebu na baro, Sa Quezon City, siya nag-watch action boy. Kay Cecilia Oleo, kay Genaro Vidal, good morning kay Lito Dayap, kay Melchor Rombines. Amo ni si Kagawad, no? Kagawad, sa inyo ba? Kagawad Melchor, mayong aga lang da. Kay Helen Huesna, kay Edith Jose, dra sa may barangay Ilo, Pesilay City, kay Jonelyn Guaro, kay Bambi Padernal, Jimmy Amelia, Olive Gargaritano, kay Maria Abad, dra sa may Central Maaw, nagapamati. Philip Laurente. Classmate ko nagali, si Maria Gerling. Classmate mo siya. Abad, oo. Abad yapon pilido, ba? Correct. Kaya may right ba lang mga babae nga kasal na hindi pa gamiton ng apelyidos ni Labana, di Isa ba? nga way siya makasal. Balo mo ko way siya makasal. Ay, kala. Maria Gerling Abad. Oo, correct. So, next section boy, kay Richil Agorance, dra sa may Barangay 33, gapamati siya bala ko no with Bluetooth speaker, gidi action boy. Di siya basta-basta. Kay Emmy Dolido, mayong agaman, kay Ana PF, dra sa may Hinigaran, Felicissimo Family, kuno action boy. Kay Real Gomez. Tanong ko yung wala na oras, oh.
Ano na oras? 7:59 na. Ay, sige. Sige. Kay Richard Pomoceno, kay Ray John Villalon, kay Jan Astrologo, nagapamati siya. Shout out iko, no? Kay Rizalde Alunan and Alni Sanz. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, Action Boy, Kay sa tanan-tanan nga nagapamati, subong pasensya, hindi na sila maubos. Viola Baloyo Eras, good morning. Sige. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. With Action Artay Hopon, ang inyong mandiringan news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.